Mga kapusong manunudlo, ginabatas ang mabudlay nga dalan agod makatudlo sa malayo nga bulutuan sa San Remigio Antique. Ang inspirasyon sini sa piyak sang pagpanghangkat hibeloon sa pagtutok ni Kim Salinas. Ginbululigan tulod sa ginabanta anom ka makalalakihan ang motorsiklo nga ini agod makalampuas sa lutakon nga dalan. Makita man sa video ang mabudlay nga pagtabok sang pila ka motorista bangod sa mabasko nga daludo sang tubig sa sapa. Sa sulod sang 5 ka tuig, ini ang ginabatas sang 26 anyos si John Mar Serrata, tumandok sang barangay Aningalan, San Remigio Antique. Ginabanta 30 ka kilometro ang kalayoon sang Ilabalay pakadto sa Sumaray Integrated School. May mga tion kuno nga indi gid maagyan ang dalan, gani ginabili niya ang motor kag maglakat. Almost 1 hour ang biyahe pakadto sa eskwelahan. Pakadto gid dire is puro rough road ang malagyan tapos may mga sapa kami nga maagyan pa sir. So tama ka budlay. Ka boarding house ako dire sir. Then nagapuli lang ako Friday afternoon. Pero worth it gid kuno ang kakapoy kagabudlay nga naagyan sini kung makita ang yuhom sang iya mga estudyante. Nagatudlo si Sir John Mar sang subject nga science kag Filipino sa junior kag senior high school. Kung makita mo ba lang mga students nga willing gid sila mag-learn, chat na sila kung sir may klase. Ako gusto ko lang makabulig sa mga students dire bala sir nga mag-improve man ila pangabuhi through education. Kalabanan sa iya mga estudyante, kabataan sa mga mangunguma. Gani ang pagtudlo, pamaagi ni Sir John Mar nga makabalos. Kay siya man, bata sang mangunguma. Apisar may mga oportunidad nga makasaylo sa mas lapit kag konbinyente nga bulutuan, ginpili sini nga magpabilin sa integrated school sa Barangay Sumaray. Inspiration ikaw sa mga estudyante sir nga mamotivate bala sila mangin pareho sa akon or mamotivate lang sila mangin successful sa pila ka adlaw. Ang istorya ni John Mar ang kasubong man sang istorya sa madamo nga manunudlo, mabudlay, apang sa gihapon nagapamatuod nga ang ila paghimaka sa pagtudlo, isa kahalang don kag dongganon nga sahi sang propesyon. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.